Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Matugnaw nga panahon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Kamusta nga aton nga mga suking at tagpanabati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sing Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kuto manabutan sang aton sining broadcast. Karon nga hapon liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Aksyon Report Afternoon Edition, Webes na presentation. Enero 28. Uy, apat na tulog na lang ho. Goodbye na sa bulan sang Enero. Ato naman liwat abi-abihon ang bulan sang tagipusoon. Ang bulan sang Pebrero. Sa maulanon nga panahon sa kinandan, liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sa nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila nga padurong sa pinakaulihi, labas nga mga balita nga inyo mabasahan sa padaran lokal buwas. Una na mabatian diri sa pagpangalagad inyo para tuntunan Aksyon Report Afternoon Edition, Webes na presentation. Optan kita sa aton sining mga technical partner diri sa studio A, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon, JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa control tower,
Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Builog naton ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siringa palatuntunan Aksyon Report Afternoon Edition, Loverboy Aksyon Marlon Genovea, may espesyal nga okasyon karong adlaw para sa iya. Kita diri temporaryo nga magatalaw sa iya trono until painibuas Biyernes. Ako naman si Aksyon Eric Bagbanwa. Opdirin niyo ako sa labilin 1 ka oras, 1 ka minuto nga pagpakalagad diri sa inyo palatuntunan. Nakibot kitang halos tanan kay ina. Kay halin sang aga hasta magalauna, puwerte ang tagiti sang init. Ay pitik sintas pasado alauna. Ay nagulan na. Ang ulan do bulubasko pa bla. Pugtak. Butsilingon, untat ulan. Subong, untat ang ulan. Basi dugay-dugay, ulan naman. Halong lang sa mga lugar diri sa Bacolod nga masami nagadalom ang tubig baha kung amo nga tiyempo, lakat sang panahon. Extra lang gid nga pag halong ha. Ayaw gid mag kumpiyansa. Dapat kita 24/7 mangin alerto. Aton nga mga dalanon sa Bacolod basa. Kung nag-aagi ka sa dalan nga asfaltado, delikado, basi mag-slide kag mag-swerve ang guma sa imo salakyan. Tugangan pang guma mo bulog, lalaban kag sa disgrasya. That's why hinay lang kita padalagan para nga magpreno, sigurado hindi mag-swerve. Ayos! Masako subong aton nga makuturan nga pag ulagin makagawa sa opisina nila. Ang iban bisa mo nga tsimpo nga daw karaing siling nila. May ngagaw kita na ikadto sa merkado. Bakal sudan puli para panyapon. Amo man yung tsimpo lang ako nagaroon ulan kung hapon. Namit man ihigop sang sabaw nga init. Sabaw nga init bla. Iti tugnaw mo. Ari kami din sa Port Floro si Toto Edmond Campaner gani gabatsyag tugnaw. Kaya mo ganing namit ihigop sang sabaw nga mainit. Kung nagadrink ka, amo man ang tsimpo nga nami isyat. Labaliog. Pula nga kabayo. Siguro bisan pat inan mo ni Toto Liomar, Andy, Jo, Tatay Iser. Amat-amat naman nagatipon da. As always. Bulong sa kapoy. Kung sa masobrahan. Sobra pa sa kakapoy. Ay, oo. Oy, na mga bulabalita nga bantayan dugay-dugay. Report gikan sa ato siring nga mga Patrol Unit Reporters. Ang balita sa City Hall dalon ni Aksyon Artay Hupon, hingyo sang mga negosyante, business group, angot sa liquor ban kag curfew, dapat tunan mayo sang EOC. That's why, kahit hindi man na sila dali-dali mga approve mong kung di nila matunan kag malantaw sang itsakto ang bintaha kag dispintaha, no? So namin ni kiti ang hingyo sa mga business group sa liquor ban kag curfew, at least sa tunan maayos ang EOC. Ang liquor ban ti amo man actually gid ang halin sa una daw ginaayo gid sa mga negosyante nga ilif lang liquor ban. Bisan ang curfew gani ara lang, basta importante ang liquor ban ilif lang kay kung oras ang kapunanon kag kagabihon ti ang tao kung kaysa hindi naman lang gani manyapon mo, ma-shot na lang kag magsulsum-suban uli sa balay nila, no?
Sa Iloilo gani yati, lain man tong style nila sa Iloilo, why na to curfew. Why man sila liquor ban pero tido until 8 o'clock lang kung bakal mo sang ilim noon. After that sa balay mo lang maginom. So depende ni sa EOC kung ano ang dalaganan sining apelasyon sa mga business group nga i-lift ang liquor ban kag curfew. Inom ka dati siguro isa dira sa ipatuman tagit ang social distancing kung nagainom ka da, distansya gamay guro para nga masunod taman ang pila ka mga ginatawag nga health protocol, no? Di man na si Mayor Bing tig-akurason kasi lang tawo niya man kag ibulo balanse Manila lang ang ekonomiya sa Bacolod, especially makagiho-giho man kay sa tuod lang. Medyo sa gihapon apisar sining MGCQ nga ginapatuman kung mo nga may health protocol kita ka ginasunod, medyo pulupinot giman ang giho sa pila ka mga negosyante, especially sa mga negosyante nga naganegosyo oras sa kagabihon. Di base pa man lang i-konsiderar sa aton nga EOC ang pangabay sa aton nga mga negosyante. Ang gihos ang nightlife bala nga ginatawag, medyo hindi gid man gid siya daw ka delikado, no? So, depende na tantawon ta na, no, kung ano ang mga resulta, and hopefully mabalaan ta ini by February, no, after sang extension sang MGCQ from January 1 to 31. Ano naman ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial nga aton ibaloon karon sa report ni Aksyon Brian Morden, gindala niya temporaryo ang molecular laboratory sa Banwasang Valladolid. Natalana na nga mga bukas. At dako-dako ni mabulig sa aton nga mga pumuluyo dira sa ika-4 nga distrito. Si dalom ni Congresswoman Attorney Yoyet Ferrer. Ini pagbukas ang molecular laboratory sa atong banwang natawhan, Banwasang Valladolid. Ibaloon ta na karon sa report ni Aksyon Brian Morden. Sa piya kabahin sa mga balita nasyonal, pila ka mga lugar nga napaydalom karon sa MGCQ. Ibalik ko na sa GCQ. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque. Alin sa MGCQ, doon ipapanaog sa GCQ. Ini bulubugat naman napakas anon sa aton nga mga pumuluyo. National Interagency Task Force magapatuman sang bag-o kag mas instrikto nga quarantine rules para sa mga nagabiyahe gikan sa iban nga pungsod umpisa sa Pebrero 1. Sa piya kabahin, vaccine rollout. Kinahanglan agod makabawi-bawi ang ekonomiya. Suno kay Representative Joey Salceda. Sa piya kabahin, saliva test plano umpisahan sang Red Cross sa bulan sang Pebrero petsa 1. Sa piya kabahin, pamilya ni Christine Dasera gin-question ang report sang PNP angot sa ginkamatyan sang biktima. Pagpatay sa makatapos sang justice sector. Nakapalala sang kriminalidad sa pungsod Pilipinas suno sa mga taga-Integrated Bar of the Philippines o kon IBP. Kag Malacanang nagpagwa sang executive order para sa price cap sang manok kag baboy. Uyang manok kag baboy bla subong. Grabe ang pagtimbuok sang presyo. Ang baboy sa long subong Aksyon level pila 185 200. So ba 200 no? So 285 sa Manila kani kuno patak na to 300 400 mo ang kilo. Kaya manok po ti ba na pagtimbuok ya. Mahal ni kung may mga bulo backyard ka nga manukan kag babuyan. Kilala ko doon kagawad ang negosyo, baboy mo. Galing kayo mga tunto, maning nga manog bakal sang baboy, ho.
ang mga sagod baboy, ay ginabarat man nila kabakal, at ang mga tuntum ang klase negosante, manugbakal, no? Tapos baligya ito sumahal to sagwa. Ay, kusabla, sobra pambalaw. Sabi nila kay may babuyan ka, mayo man ang kita. Tamo ni sa bungo, grabe ang pagtimbuok sang baboy kag manok. Ano, mas kambyo ka mo sa isda. Kali kami tao, yung hindi ka uyon isda mo. Kung si GM ka uyon isda, GM ka uyon isda. GM ka uyon isda, baboy, manok. Basta ang kondisyon, wala lang utan. Kung may utan, bili ng utan, sabaw lang. Kung ang tirada ni GM mo. Sabi ko kay word na totoo GM Baikin. Grabe subong. Isa din ka nga kuan nga merkado sa Bacolod. Grabe ang kuan. Grabe ang bilis ng baboy kag manok. Kaya mo nang iban subong budget man eh. Sa una ka kaon ka gasudaan ka damo ka mami sa isa ka balabi damo kong pamilya. Di makabakal ka na pila 1 kilo manok, 1 kilo baboy. Ang ginamix kla nila sa pag-adobo bla. Ti subong guro ti tunga na lang itong 1 kilo baboy, 1 kilo manok. Hindi na kita magantay ang bilis mong. Ba't anong ginahimo ni sa aton nga Department of Agriculture? Daw ila ni ahensya sa gobyerno nga daw makabulig sa sining problema. Ano ang problema sang supply sang baboy kag manok? Kinakulangaw nga nagasaka. Kasi may ibang mga negosyante, hindi kita tanan man ha, wala man talaga generalize ha. Kasi may mga ibang nga negosyante, yung akuan, bintahuso bla, tuso. Sa tuod lang, may mga negosyante, yung tuso, puwera lang sa mayo ha. Pangalit bla. Ilang tawon tani ha, kung ano ang dalaganan siniya. But kung si Aksyon, agali ka si Aksyon papang Nixon niya, wala niya ka panindahan, bakal ni Primiluto, no? Si Aksyon dyan, sigurado ko, wala man nagaluto siya, kasi baka mo na siya di luto man, no? Check na ba si Aksyon dyan, at sa nga patrol to, ano ba loon ta sitwasyon sa Bacolod? Nagambot ko galing ka ba, amon sila ko bala siya kapanindahan si Aksyon dyan, luto ni, pero may ginakaon ni Kwan, ni Aksyon dyan, sila ni Papang Nixon. Itood man, kung ikaw man lang isa, maluto ka daw. Kung dabo ka mo, tinamig niya luto-luto mo. Ha? Okay? Check the section dyan diyan. Sitwasyon sa Bacolod, sa Webes. Dyan, may hapon. May ginji lang gid, maluto ka pa. Kung sa bagay, ang mugani kasiling ko gani. Ara ginji, barato na, namit pa, no? Te. Kundi dalasa na yun. Isanay lang, ikaw din sentido, na? Huwag siya kabuhi, Basta mo sining panyampok sa narek, maulano ng panahon sa palibot sang syudad, isa gining kabatagan sa natong tanan, no? Daw mo ko na kung inulan, daw ginabusasaw ang iban. Gano? Daw ginabusisaw. Tugnaw, bay? Gusto na. Sa comfort room. Dugay-dugay ka pangihi kung gaulan to, tugnaw. Oo. Napiaran ko, kapi ko nara ka si aircon. Dugay-dugay ka, doon ginabusisaw kayo, no? Sa ako pangihi mo sa hindi ka sa magbugtaw ka purok-urok katulog sa mabugtaw ka kay mangihi ka. Gani kami kalis patrol de aircon nga dalang patrol tikon pila man nakabangga mapunduan na montip na og makami. Kasi para di ko balon is papang niya. Ano lang ay subong sa papang ya nagapakuribong to sila balay subong kay ti Webes mo. Wala rin si papang Webes off duty agli no? Off na. Di ko na na yung magpa-otwas ang iyang busisaw sila ba. So subong si Aksyon ninyo? Si Aksyon ninyo Ano ay na ginabusisaw ya? Ha? Wala na ginabusisaw. Wala na siya ginabusisaw, ginatubol lang siya. Wala na ginabusisaw ay nagkakamalahan eh. Basta mo sa Dipiniempo, magatulo-talipi aksyon na rek, no? Halungan, lagi sa atong taran nga maka-aksyon. Lalabot sila yubon-yubonan, ang inapagig nga dila, inalito ang kaso sila, blawin ila dila. Halungan, kay nagadabo-dabo aksyon rek, pero wala ginang mo dugay, nagulan, medyo mabasko ginang pagulan. Sa palibot ng surad sa Bacolod. Sini nga matanion, medyo nagakanay-kanay na lang ang sitwasyon, no? Atong Panyempo abi, nagatulo-talipi.
Pero dapat sa mga kaaksyon, may preparasyon sila gyapon nga payong. Correct. Protection sa lawas. Correct, Ang mga kita naton, diri like sa may Hernais, bala? Oo. Diri sa Tubang Police Station number 6, kay karang pato live kita mismo nag-report. Diri sa Kinsangan, sang dala na Hernais Extension, mga kaaksyon. Kalabanan sila kaulat, yung mga pasahero, may mga dalagid nga payong. Protection sila kalabasan, naksyon kalabanan, sila dili papauli na siguro. Sila matagsa ka mga lugar. May ara na gani, okay, naya, pagbuno, kaulan, wag yung motorsiklo nga nagapabintor, aros dalan. Pero at least sila nga mga tanion, ari na, no, nagabiyahe na. Ang mga motorsiklo, kahit timasarangan na, hindi nyo tagto mo sila nakabaskog ang ulan, hindi naman sila mabasa. Iba mga kapote, mga sok-sok, protektado na ni sila Aksyon, Eric. Pero kung dalagan sa trapiko... Ha? Ang lain siya kung nagamotor ka. Kung lain ko nagamotor, kahit kung magbunok gulping ulan, disgrasya kagid. Pero ngayon ako may dala ka nga kapote, no? Okay. Kung nag-drive ka, may kapote ka, basta siguraduhon mo lang nga hindi dara makasagabal sa imong nga tiil. Magalang-alang nga dakaw nabi kambya, no? Ano drakso na rek. Ibisan si mo kamot man o kasi mong itsura, basta hindi ka lang kamulalong kung sinusugata mo sa dalan. Mas mayo gid nga kung may protektado kalabanan ng mga kaaksyon nato nga nagabiyahe sa ning hapon. Labi na nagamotoro may kapote gid nga sok-sok, lalabot sang helmet of course. Nalib na makapote ka na lang wala ka helmet, hindi dapat pwede, no? Yes. Dapat may helmet gid gyapon mga kaaksyon. Diri sa area mismo sa Hernais Extension Tacoling Road karon gyapon nakabig diri nga moderate heavy ang traffic situation mga kaaksyon. Nagasinumbali kay wa traffic enforcer diabi, patay na nga daan ang traffic lights. Ay do ko dito traffic enforcer kasi tinagulan mo ba siguro nagpasilong-silong man ga kinamuto diri ang mga salakyan mismo mga kaaksyon sa Kinsangan. Ano problema may traffic enforcer? Pamugid, no? Ay sa ginagapalaligban dari basta wala ka rin traffic enforcer kita sabi nagasinumbali. Meron gid dala motorista nga wala nagatagligwa sa upod na nila sa dalan. Isa na ano kabudlay sang ilang lulutson malusot gina makasulod ang ulo kung si papang padalonsay na nagpatilawas ti disgrasya, no? Ang tunaan sini mabrubog at nga sitwasyon kon na trapiko ang aton pagambalan Aksyon, Eric. Ang traffic gate kagang kalaba-laba man nga pila sa salakyan di Colin sa may libertad pagwa diri pabangga kuring nga direksyon mga kaaksyon. Di lang ginaga congest o kung nagapinunsok paglabot sa intersection point mismo sa Hernais Tacoling Road. Even gani ang Burgos Circumferential Road sa aton paglabay siniman nga hapon ang labagin pila sa mga salakyan na linggi diri sa may Bacolod City Government Center botsing from south going to north direction. Ang halina man diri sa may west botsing from Burgos Public Market ang direksyon going dito east, no, adto Barangay Granada, Fortune Town nga area. Amo na kalaba-laba man ang pila sa masalakyan gilabot sa gyapon sa may Chinese temple. Pero the normal situation ni na basta magamo sa ni oras rush hours nga kung sariin kasi balik man ang mga salakyan. Tion abi nga nagapinauli ang aton nga mga kaaksyon ibina mga trabaho sa ilaman tagsa ka mga lugar nga kitabon mga kaaksyon establishmento komersyal kung panggobyerno kung pribado man nga mga kumbuyahan kung bulutuan diri mismo sa may syudad man sang Bacolod. Diri sa area mismo man sang Burgos Lopez Haina. Diri sa may Burgos Lopez Haina mabrubog at ang trapiko pero nami sila diri kahit nagagana ang traffic light. Buto ingon sa kaya po nagpabilin ang sistema kung trapiko ang pagambalan. Kaya kung may traffic lights lang kag nagasunod abi, ang mga motorista kabalo sila sa dapat nila himuon, ila binakon ano mga codes sila kon mga kolor o duag abi makita nila nga ara dira na flash sa may traffic lights, hindi mabudlayan ang mga motorista, especially kung traffic ang pagkabalan. Naga-congested man ang traffic situation sa may area sa Barangay 27, sa Dalan Lopez Haina, padulong sa Gonzaga Lopez Haina, kay kubo mo ning area nga ginagamit nila by ang diversion road sa mga salakyan nga luyag malikawan ang magdabugat na trapiko diri sa area sa circumferential road, bisan pa mga kaaksyon diri sa area sa Dalan Lacson. Ganyan mga salakyan from Lacson diri nagalusot sa may Gonzaga para diretso naman sila lapos dito sa may Las Palmas, shortcut nila pa circumferential road pabangga kore nga direksyon mga kaaksyon. Pila ka mga sikot-sikot diri mismo sa area sang Suladman sang Bacolod. Pero ang iban kung gusto pa nila malikawan ang trapiko kalabanan diri naglabay sa may Mabini dito sila malapos sa may Libertad Public Market then diretso makaaksyon sa Tubang sang UNOR ma-right turn pabalik sa Lacson kay kung dito ka maglabay sa Lacson ang traffic lights dra sa area sang Lizaris Lacson mga kaaksyon, dasig bala ang counting. Hindi kita mo sa kalawigay nga minutos. So ang kakatabo dra dasig ang movement sa masalakyan nila bina nagatabok sa dalan. So kalabanan da nagalusot kay para paglabay mo Lacson labot kaya magsasay Lacson na post lang niya kay nagagana man tong traffic lights dugay man to yang
pagkatagligwa sa masalakyan nga makatabok sa intersection point. Plus, may mga areas nga pwede ninyo malusutan. Pwede ka kadiretso Lacson Extension sa may Taytay Kalabay, total na 4 lanes man dala kaligwa sa dalanon, lapos ka alihis mga ka-Aksyon. Or kung imo direksyon pa bang kamital, kung nakabalo ka sa shortcut diri sa may Takuling Road sa Tubang Eskwelahan, diretso mo na labay ka Barangay Hall, diretso na lapos mo sa kilid sa Bacolod Memorial Park kaga Bacolod Girls Home mga ka-Aksyon sa may Barangay Alihis. Gapon Alihis Road man ang imong alutsan. At least dasig imo pagbiyahe, gamalikawan mo ang trapiko diri sa may Hernais Takuling Road, bisan pa maka-Aksyon diri sa may Burgos Circumference Road or sa may Bangga Kuri maka-Aksyon na siniman nga hapon makabit diri nga moderate heavy ang traffic situation. Kabalo ka-Aksyon na rin kapatag diri masami ni Police Colonel Why ka ba sa dalag nga nagyan nga daw dalom-dalom, no? Waay, so pa kay ang pag-ulan hindi gyud siya nga sige-sige gagabo ang ula ang akong gabundak abi. Do ang guayak sa do go on off mabaskog sa mahinay naman sa dayon and then mabalik naman sa matabaskog gatudutalitsi gadabo din mabaskog naman. Kung amo ni nga case hindi gid man mag-create as ang pagbaha diri mismo sa may Bacolod kay gin-check kanin naton even ang Barangay 3 hindi gid man amo tanto sina kalataas ang level sa tubig dira sa Gatuslao. Kay usually basta kadi ka sige ulan ang Gatuslao dirang area kay wala dalot sa tubig, malapit sa may palapala, nagataas din madang level sa tubig. Pero subong, do hindi kayo matagtaw mo sina, no? May ara, naguro nagalapos dalan, pero kay kabalukat may mga dalanon nga daan, nga ang pagkayob na doon na daluman, do hindi kita to katapa nagsunerek. Kaya mo naguro nagapiner lang tubig, pero hindi ba makabig nga pag taas ng level sa tubig o kung pagbaha abi sa may Bacolod. Kabalo ka pa, may gina-remind kini Police Colonel Manuel Placido, bali kung pwede sulod-suliton, nga iya gina-pensyente sa publiko, nga kung may mga trapiko ganis sa Bacolod, but silingon sina nagapala yung pagsanyog sa ekonomiya sa syudad. Kaya ba siya sa kadungan, sa pagdamo sa masalakyan, ang pagdamo sa populasyon, o kung bumuruyo nga nagatiner diri, kaya mo pagdamo sa negosyo, kaya kung damo ko ng pribado nga salakyan, but silingon damong kwarta ang publiko, kaya yung mga salakyan sila nga ila, ekspektaron ang mabulubugat na trapiko. Pero according diri sa iya, kung ikumparar mo sa ibang nga lugar, mas maganhagan ang trapiko diri sa may Bacolod Aksyon, Erika. Ganito yan normally, yun sa consequences kapag may progress, may traffic. Sa lugar pa na, although napakaganda ng nyo, lalaki ang kalsada, pero sooner or later, tulad din na ibang lugar, kapag na-develop yung lugar, lumaki ang population, kasunod doon yung pagdami ng sasakyan, kasunod doon maglala ng traffic. Pero doon, Aksyon, Erika muna no ang iya, lipot nga statement regarding traffic situation sa palibot sa syudad sa Bacolod. Sa gyapon aton nga abiso sa tanan-tanan nga mga ka-aksyon na labida mga motorista nga nagapanakayon sa gyapon sining hapon prepara sa proteksyon sa kaugalingon agod nga of course hindi mabasa sa ulan, malikawan ang nanuman nga mga balatian. Pero sa tanan nga mga ka-aksyon basta mo sining panyampo na migid man higop sa mainit nga kape, pero kung kape ang aton paghambalan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon John Diaz sa Abet Live Report gikan sa Patrol 2. On board si Aksyon ninyo bugin ang aton nga piloto. Walang sitwasyon sa Bacolod basta maulanon kung isa gina-expect na nga gutok gid man ato sa dalan noon ti kung kisa hindi man malikawan ang atong traffic enforcer kung kisa wala man sa mga ginasuksok nga protection ano kisa ga pulo palipod man na sila ti kung magpulo palipon na sila sa mga busy nga dalan ti kung kisa di maging malikawan nagaginutok sa lakyan kay may arak kisa nga mga driver man nga hindi man makahatag wala pasunaid pwede naman lang ganit mapalusot ang isa dos gid ang sapyak dos pwede sapyak kasi mo nag-create sa traffic. Kailangan give and take lang. Iti sang sa madali kada. Di bala Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto ga-monitor gid sa aton. Mga taga Phil Power da may hapon. Kasi mo na give and take lang kag hindi lang ta mag siling abi nga pa sungol ba.
huwag ka man ang ginadalian, palutsa lang sa'yo una. Kasi kung may ginadalian siya, kung ikaw yung wala ginadalian, kalma ka lang, anay. Giveaway ka lang, anay. Ang importante na, no? Kaya mo na siling kung basta mag-ulan-ulan ka ginutok ng dalan, ginutok ka nga wala gaulan, kaya hagod nga inulante ko sa dugangal pa sa may mga traffic light man nga baldado. Kumana na kung may traffic enforcer, dasig lang ang flows ng traffic, sa sarakyan, ang giho, ay problema. Kung madula ng traffic enforcer sa dalan, sa mga guba ng mga traffic light, disgrasya gid. Dinging na daulo mo, no? Sige, balikan talaga karon si Aksyon John Diaz sa dugar ni Sinima Aksyon Balita. Sa ato sininga pagpanubalik, i-check na naman ang ma-report na gikan sa ato sa ato sa mga patrol unit reporters, si Aksyon Brian kag Aksyon Art. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Cellphone plug. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdahin niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa atong pagpangalagad. This time, i-check na ma-report na gikan sa atong siring mga patrol unit reporters. Unang itong report gikan sa Kapitolyo Provincial, gin-take over the Patrolling Action Brian Morden. Balita parte sining molecular laboratory sa Banwas ang Valladolid natalana nga pagabuksan. Yaring report ni Action Brian Morden. Line number 2 sa report. Action Brian, may hapon, please come in. Action Eric Brato niyo nga panukot kung magabukas na ang molecular laboratory nga pinaitamtang sa Banwasang Valladolid Action Eric. Kay ang sunod diri kay Attorney Ray Prando Diaz, Provincial Administrator, ang sukot diri 2,500. So bulo barato gid ni siya ikumpara mo sa mga pribado yang 4,000 to 4,500 pesos Action Eric. Ang iban ganiya tag 5,000 pa. Pagkatapos ang subong yung nag-exister nga nagakuha sang nag-check sa ning swab or specimen sa isa ka tawo. Amo ni ang ginanamtang sa Teresita lang doon ni Provincial Hospital Syudad sang Silay. Pero 5,000 adiyang bayran ay Action Eric mo. So ang sa Valladolid niya 2,500 pesos gid lamang. So nubo ni siya dira na dalon sa ginatawag ang reverse transcription polymerase chain reaction o kon RT-PCR test Action Rex. Ano? So, sunod diri sa probinsya, makadako-dako ining makabulig Action Rex. And magluwas sini, kundi in-aprobahan naman sa DOH, nga pwede na magamit man sa pag-check kung positive or negative ka sa COVID ang saliva o kung laway. Pwede naman dira Action Eric sa sining laboratorio. Oo, dira way gali na mention diri kung pila ang bayad sina basi to 5 man gihapon Action Eric, no? So amo na ang bag-o diri nga laboratorio sa probinsya sa Negros Occidental nga natalana ng pagabuksan kini siya kung saan o tiway pagidang specific date sini kagang okay pagidiri kay mga ekwipo sina diri Action Eric yati kuan gid mga durable ini tarantanan, ano? So, pabuton ini diri sa probinsya sang Negros Occidental, dako ni nga bulig kay mapadasig pagin ang mga result nila. Hindi pareho sa iban nga tag isa ka semana. Ang iban tag sobra pa da. Subong do ka 24 hours ini ara naman. Ate kamay pa nga ini makabulig Action Eric, no? Okay. Kinakuan ko lang ni karon ang tingog sa niya, attorney. Sige. Oo, pero ari porte man nga kundi ang China subong magkuton ko ni gani Action Eric liwato kung available ini sa sining laboratory nga may recommendation diri ang China nga pwede na makapacheck RT-PCR test nga sa imo alatrasan kuhaon Action Eric. Sakit mo na ya. Dira butangan kuton kag lugit-lugiton dira kuhaon. Sakit sakit kaya sa lingag bus buli mo pa. Oo, mo na ang recommendation sa mga China. Isa ko sobrang mga kulikot sa buli mo na yung gumawa. Simple ka lang ka. Pero ay na yan. Damo ginabalaan ni daga pungsod China mo. Gina-recommend din na ni subong kabalo naman gani sila ang World Health Organization mo. Sa kadamo sang parte kalawas ang tao ang karipunat ang buli gid. Mga sitwasyon aton. Dili na kuya sa dili na kuya sa laway kag sa sa ligagngag. Mayo pa ni Action Eric, no? Kay doktora mo lang da ya. Okay na. Pero delikado mo sa buli kay ba sobra mong sulusog bla kag lain nga gumawa bla da ta. Okay. Ay kabuhi. Ikaw mo galing pamangkot, ano ang manner sa pagkuha sini? Siyempre, kung ikaw kagi ka OFW or kagi ka dito sa Manila Action Eric tapos i-apply ka to obra, mag-medical check-up na to ya. I'm sorry, pero ini to, di mo ginapatuwad ni Action Eric mo. Yung siyempre Kinaburikat la. Ngayon napatuwag ko na ginaburikat, lulingod, yun na nagsipad-sipad ka bersikulo, ka Biblia mo. Oo, kanilatamdan ka na sa doktor. Oo, kamuna nga damo sila dito doktor sa Manila nga mo ng trabaho. Doktor ni stay.
Atres ko na mo si Karon, pang ugas yan. Ay, kanana mga Hindi ni Pong China mo. Oo. Pero amo na recommendation, ano? So, amo na, makopoundry di aliwat kun dala na di sa Negros Occidental. Away guru ah. Sayang lang tuya. Laway kag sa ilong na lang guro. Amo na. Di na lang kuya silingag nga sa dupla. Hindi pa kalam kag katol. Ilam lang ko ni mandatory, mga dala lang tanan. Hindi nang pululit ang tao mo. Naman magbuna ka sakit ng kurkuton pa. Kasabat yung panahon. Kasabat sa China. Hindi naging maintindihan. Sige ah. Padalman na nagkaroon sa kabiro storya. Sige. Kaya pala sa mga eksperto, kung may virus ka, dinakita man kaagi tanan action erek sa aton nga latrasan mo. May virus. Pwede makita tanan lang aton iko dira ginawa mo ti natun-an naman nila nga pwede kada makakuha. Kay ni da guro nga mga basa-basa da kay mga pasensya sa nagapangapir kon panyapon. Nga pwede magamit sa hindi kuya. Bahala na. Na balita sa Kapitolyo, Aksyon, Brian mo din nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon, Brian Morten. Nakayuha mo ko sa report Aksyon Brian sa ulihi ba? Budlay na ya. Sa kadamo nga parte sang lawas nga pwede man na makurikot ng imo gid nga latrasan no. Kita mo sining nituto sa Risto no nya gold PM Action Rec. Damo gid na balaan ng China pati atrasan hilabtan pa nila. Ay ka mga buwisit o. Hindi magani konforme si Toto Salde Risto no. Konforme ka Toto Salde. Bala niya din na kuya sa dupla kag sa laway kag sa kuana. Sa lingagngag. May hapon dira kay Inday Annalyn Abanto Bilanggoy sa barangay Carolan Sitio Malaibah ga monitor siya. Toto Jose Mongcal Toriliada may hapon sa kay Christian Rowada may hapon kay Toto Bea Jonathan sa kay Homa Lumena kay Jericho Garcia Servaya. Ara sila ga monitor sa aton. Sila bayan Eduardo Jr. Action direct defensive driving mas maayo. Correct na, sir? Evelyn Pomoseno, ga-monitor man sa ato, no? Alex Monteza, ibonibot, sir, sa Germany. Ara na siya nakashare na sa kuno. Matik na ya. Jocelyn Libon Dispo, may hapon. Martin Aliling. Sa kay Rose Guevara, Nene Amar-Amar, ba? Nagpamati masyagli, oh. May hapon na kay Nene Amar-Amar. Valencia Kenneth, good afternoon. Sa kay Alex Puentes, kay Ricoy Vergara. Tama yung si Board Naning, oh. Board Naning! Musta do? Uy, kita do! Sa kay Buds Perlado daw, may hapon daw to Andro Juanites, ba? Ara sa ho. Si Romy Agsa, may hapon gid. Si Erwin Gonzales ga monitor gid sa ato, no? Kag si Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Sige, halin sa report ni Aksyon Brian. Dili sa hindi kurikot buliw hingyo sa business group. Angot sa Lecorban kag Corfio, dapat tun-an mayo sang EOC. Ari si Action Art, line number 1 sa report. Art, good afternoon. Yes, good afternoon, Aksyon Eric. Oh, yes. Inay party sa Licorban ni kag sa Corfio. Okay. Plano sa ato na siling mga negosyante. Kung plano sa mga negosyante, dito sila sa Macolod na magpadala sa position paper kay Mayor Emilio Ping na Diaz. Like na rin ni Vice Mayor Elsit Pamilaran. Okay. Kasi nga dapat tulaan gini mayo sa taga-emergency operation center kay nagapati siya nga ini-forward magyapon sa alkalde sa bahin sa EOC kiti aladan kompleto mga doktor kagiban mga eksperto agot nga i-consider man ang panawagan sa mga negosyante pero dapat ano yung sila tunan gini kay kabalo ka aksyonerik kung halimbawa karon imo lang ni pasugtan sila niya ang special Licorban hapos pa lang sa tani i-consider mo galing kay ang problema
hindi pala pasulod ang mga regulation ginapatuman. Isa na diri mo ang health protocol. Kabalo ka naman sila niya kung sa tiyon nga magkainom-inom na ang isa ka individual kung kaisa di nagkakalipat na sa pagsunod mo sa ginatawag na social distancing. Magluwas sila sunod pa diri kay Vice Mayor Elsie Familiar nga mong chairman sa IATF sa Bacolod. Sila niya tiining nga bagay nagakinanglan pa sang kung hinalig yung madaming maglabot na sa EOC, dapat i-consider, dili kabalo katiwa ay ang ordinance nga nagatag penalty sa mga tagiya sa negosyante. Sila niya, budlay mo na, ang gulgana lang, may arayas ang mga negosyante, hindi magsaway sila, maggustupan kapit mo kung nakainom na. Ang problema sa ulihi, masimula kung magresulta pa sa dugang mga problema. So sa iya, depende ini sa iusay kung anong ilapag-consider sa siling plano karong lihok sa mga negosyante. Yari si Vice Mayor Elcinda Panigalan. I'm sure i-forward na ni Mayor sa EOC kaya arat na tanan nga doctors na ito. How I wish tanin nga tao nagapalo lang siyang health protocols. Ako personally, why it problema for me? Galing, kung nato ka na sa ilimnan, waay na sila, loo ka the eyes, tuparay na kamo. Ang social distancing wala na gina-impose or gina-implement. Unless ma-promise ang business owner na strictly implement nilang social distancing. Hindi ba yung problema na niya forming action art mo? Even diri sa panimalay ko na, may mga activities na ko din, may mga birthday celebration, but layo yun. Kung ang health protocol si Juan mo, ipalo mo. Huwag ko kapalo siyang decision sa EOC. Kung may ordinance siguro, yan kung mag-violate sa tipre, penalize mo siya tag 5,000 ka closure tayo. So that may kuhan man siya Ang responsibilidad wala siyang business owner, ihatag mo siya. Not that subong niya ang gina-penalize natin ang regulators Ang business owner wala siyang penalties. Well, depende sa decision. So na rin kasang parayag ni Vice Mayor Elcid Pamigaran. So lato na nga kapagwa na din man sa kalihan. Halimbawa nga kung ang formal communication, depende ini sa pag-akto kung makadangat na sa ila kalatapan. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon ng Smart ay hupon una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon! Naintindihan naman ang part ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa Interagency Task Force din sa Bacolod. Pwede man na guro makonsidera sa syudad mo, kaling katiya mo nabala sila ni Vice Mayor, na ara man na tanis tag-iya, kaling katila, naman galing mo siya kung ang tao lang makainom, no? Kasi nakalipat man mo. Specialmente kung mga barkada lang kainom, hindi mo gawin isa may bitar ko sa matinoparay gina. No? Ang inom sila ni Vice, may gina problema sila niya, problema na siling bla. Tungkol siling pagpamahog ya po sa pandemic, kinanglan taga pong sundon ang ginatawag health protocol. Ako wala ko na bunggo sa statement ni Vice Mayor Elcid. Siguro, tiyan mo na kung gusto aprobahan sa syudad, sa EOC, tiyan mo na guro, hingi ko nila tag-iya sa mga kalanaan o mga resto barda. Kamu abi patuman sang instricto abi nga policy sa health protocol. Tungtan ka mo namon, provided nga sundon nyo ang health protocol. Ang ginatawag nga social distancing. Kaya kami matag sa inyo sang ginatawag nga konsiderasyon. Pero na tanan na, i-deliberate pa na, kung pa na, istoryahan pa na, discuss pa na. Ang importante, hindi nga mabulo balansit ang sitwasyon sa dalagan karon sang ekonomiya, especially Bacolod. Pero i-priority tagyapon ang ginatawag nga health protocol. Kaya mo na yung gyapon niyang pagkontrata, misal tanto nga daw wala pagitpiho niyang bulo vaccine. Kati may mga report nga first week, second week sang February, ara na. Pero mintras tanto nga wala pa, depensahan ta ang atong sinay-kaugalingon. No? Kaya mo na, ang curfew, pwede mo na malip anytime. Kasi Iloilo gano'n, wala mang curfew. Ang liquor ban, pwede mo na malip anytime. Pero mo na, on the other hand, nantawang taman, kag ako yung conformi ko, sa statement ni Vice Mayor, na ipatuman talang ang ginatawag nga health protocol ko nag-ininom. Kung mo sila may isa da, i-distansya na i-observe again. Okay? Sige.
Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:48. Dugang ang atong sining nga Aksyon Balita pagkatapos lang sa atos importante dugang pa nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon niya ita. Na
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangan tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa ito pagpalakad may hapon dira sa kay Veronica Santillan Manukan. Naga-monitor dira sa aton si Jamil Florentino. May hapon dira si mo sir. Sa kay Gledeline Badilles Payumo. Dara sa may kalong-kalong Zone 1 Barangay Singkang Airport. Si Nanay Lydia Payumo bawara gid siya ho. Nagahigda nga nagapamati diri sa aton sini nga palatuntunan. Salamat gid. Sa kay Joval Trinidad dara may hapon lang. Kag of course kay Rosalina Arellano Espadero. Balikan na si Aksyon John sa final report. Sa Patrol, Aksyon John, please come back. Bulan sa Nobyembre, tinilik din ito 2020 sa nagpapasar o kung nagduso-abis proposal ang hanay sa mga mamumugon diri mismo sa Western Visayas nga amo ning ginatawag nilang pandemic emergency response o relief allowance. Ang pera o kung amo ning allowance nga ginaduso nila Aksyon Eric amo ni kuntani ang kabaylo sa nga ginapanawagan sadto nga wage increase. Kay sunod diri kay General Alliance of Workers Association o kung nagawa Negros Secretary General Winnie Sancho
ang tinutuyo sang pera nga mo ni magatag sa temporary relief assistance sa tanan nga mga mamumugon diri man sa may Western Visayas. Ang ino mismo nga proposal kag ang konsepto sini ang nagikan sa Department of Labor and Employment kag mismo man gindihon ni Sancho Accionere. Kay suno sa iya ang matabo sini diri ang tanan nga mga mamumugon nila binamapektado sa COVID-19 pandemic ang hatagan sa 25 pesos nga daily allowance ka amo na ang matabo og sir kasulod sa pila ginamang ka mabinudan nga madiskusyonan kag may sugtan sa tunga sang grupo sa mamumugon kag sa grupo man of course sa mga negosyante aksiyonere. Kaya ang balde niya kung iduso nila ang ginatawag nga wage increase mangin permanente ina tubtob na nga sa masunod nga tinuig kag magsige-sige na. Pero according diri sa iya kay bagod ko ng taon ng sitwasyon sang ekonomiya sang pungsod Pilipinas dahil hindi pa gini masarangan subong. So ang pera nga ini ang tinutuyo niya nga bisan 5 ka bulan gid lamang o kung pirabi ka bulan dirang masugta may sugta nila at least may ara bala sa intervention o kung relief nga bulig nga ginhatag ang mga mamumugon o kung mismo mga negosyante sa mga mamumugon o kontrabahante nila aksyonerek. Ang papagdali ni Sancho nga kung hindi mapurbahan ang ginatawag nga pandemic emergency relief allowance may mo nga iduso nila ang wage increase nga mo karon ang nagatag na sang lugar ang Department of Trade and Industry kag Department of Labor and Employment nga kung may rason gid man abal niya ti pwede gid nila action direct nga maduso ini sinidri ang yadri nga pagpatag na ang tanan nga economic indicators kun lang tawon makabig kwalipikado gid ang Western Visayas nga magpasaka sang sweldo o galing kita mo to niya nga ginaulikid Manila ang hanay sa mga negosyante nga bisan sa diri lamang sa 25 pesos nga pera o kon allowance nga mahatag sa mga mamugon dako na ang bulig aksyonerek para intake sa bahin sa mga nagatrabaho kag sa mga negosyante mismo aksyonerek. Yari si Mr. Winnie Sancho sa ating interview. Pati may maintain kami nga proposal not for a wage increase but for a pandemic emergency relief allowance. Okay. Of about 25 pesos per day. This is to absorb the high prices of basic goods and services and at the same time the reduction of the workers' purchasing power. However, because hindi kasi sila yung mag-agree sa sining pandemic emergency relief allowance, then we might be compelled to file a petition for wage increase. Kasi ang samon tani, ining ang pera nga ginatawag na mo, temporary mo namin siya and then let's say mga 5 months, then after that, we will evaluate the economic conditions kung pinangunan din ang wage increase. Pero Aksyon na Eric Nabatian, si Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General ng General Alliance of Workers Association ng Gawa Negros Occidental. Sini nga bulan sa Pebrero, magasapol ang tanan ng mga hanay kung grupo sa mamumugon, lakit man ang mga negosyante, kay ilan na desisyonan, iningla propose kami kang tanan sa pera para gilayon man nga ma-implementar. According to kay ako pagpatadali ni Sancho, ang mahatag sa 25 pesos ng allowance ang ano gid mismo ang negosyante. Hindi ni magaling sa gobyerno pero do mo dugang sa ila nga minimum wage action erect. Pero kinalain niya lang sa ginaduso nila kung sa mahimo iduso nga wage increase, hindi siya permanente. Ining peraya temporary lang siya or within sa span ng gidlamang sa mga binulan nga kinanglanon action erect depende sa evaluation sang mga mamumugon. Balik tagikan sa pato sa totalan nga mga ka-aksyon sa mga pauno ng COVID-19 nga balatian naton sa gyapon ginakabalakan. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa Bacolod Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan. There you have it. Si Marivic Santayo Caballero upod sa Yabana nga taga Bago City baw nagpamati. Almost 13 years ang pamamati ni Marivic Santayo Caballero upod sa Banay. Salamat gid Marivic
padayo lang ang imo sila papamati sa Aksyon Radio Bacolod, ano? Sila ni Manong Bobby Munoz sa Talisayon, nya ba si negative ka sa COVID, mapositive ka sa intestinal parasite. Ito blang buli ng lukiton blang. Sige, bago gusto ko pang chimpo ko lang alang na. Pwede sa aton nga mga patrolyo na tripor sa aksyon nga napalagad karong hapon. Action Art, Action Brian, Action na John, of course, Action ninyo Bugina. This technical side naton sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Pwede kay IT Expert Action JM Baikin. Sa Transmitter Control Tower sa Balagay Talog sila sa Bago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Sa kalat siya regular ang kurman sa saligang palatuntunan Lover Boy Action Marlon Genovea. Talos na ako dito Prorio. Kita na karon sa Action Night Patrol Program alas 9:30, tuto alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbano nagasali salamat gid sang inyo siri nga pagpabati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.